Nag-apekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes sa 8 na bulan sang Disyembre tuig 2022. Anano naman nga mga balita kag mga isyo ang aton arangkadahon para karon nga adlaw. Hoy, umisol na. Maharlika Pan Bill isyo. Amindar na? Automatic ba? Porte no? Amo na ya ang tingog sang pumuluyo. Makahuluya nga isyu kag balita, bantay sa lakay. Manugdakop, dinakop ay mga ahinti pa sang PDEA. Bawda madiskaril pa ang NIR nagbulubisyo ang gobernador sang Negros Oriental. Uy, siling sang departamento sang ikaayong lawas wala pa advisory sa second booster shot para sa publiko. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga sang pumuluyo. Hindi sila konforme nga pati ang pundo sang mga pensyoner sa Social Security System kag GSIS himuon pa ini nga kontributor sa plano sang gobyerno. Bangod sining gaguob nga pagpamalabag halin sa masa, halin sa pila mismo ka mga mamalida, halin sa pila ka sektor sang mga ekonomista, sektor sa mga negosyante. Sa ila sini pagpamalabag nga hindi pagpahilabtan ang pundo sang Social Security System kag GSIS. Gulpi lang kapon nakibot kita amindar sang liderato sang Kamara ang Maharlika Wealth Fund Bill. Suno sa ila, hindi na lang Kaya daw medyo sariwaol gid. Hindi gid magwanta ang arangkada sang pumuluyo. Hindi tana pagkuaon, hindi tana pag himuon nga contributor ang Social Security System kag GSIS. Kahapon siling sang representante sang syudad sang Marikina nga si Stella Kimbo ila na nga ginkonsulta ini sa Bangko Sentral ng Pilipinas kag posible dira na lang magakuha sang pundo para sa sovereign fund. Ini nga development natigayon nakigsapol sila sa mga economic manager kag subong man mismo sa gobernador sang Bangko Sentral ng Pilipinas nga si Felipe Medalla. Si Felipe Medalla niya una ni siya nga nagpalayag, nagpamalabag, nagkontra sa ngamong hagna nga ginadoso sa Kongreso. Bangod sini wala gid mahimo. Bisan diin lang likay jutay miano nga patag sang pila ka mga maalam nga mga kongresista hindi makatilingil gid ang singgit sang pumuluyo, hindi nuya paghilabte ang pension fund kay hindi inaya kwarta sang gobyerno, kwarta ina sang pumuluyo. Kita yang nagabayad sina. Kag ang aton pagbayad ga paabot kita nga pag-abot sang
60 anyos sa SSS makabatong kita pensyon. GSIS 65 anyos baton ka pensyon. Karon niya daw kuting-kutingon pa sa programa sa gobyerno. Wala ba taga siling ang tanan kawkawan pero hindi nyo na pagbaylabti pa. Ang pundo nga para sa pensyon sang mga pumuluyo. Ang matuod na hindi ina kwarta sang gobyerno, hindi ina inyo kwarta namon ina, kwarta naton, kwarta ninyo ina tanan. Ngagin pundo dira para sa buwas damlag sang aton mga senior citizen, sa aton mga utod nga nagahulat pag-abot sang natalana nga edad makabaton pensyon. So, nahuya mangguro sila, gin amindar. Hindi na lang kamo niya, contributor SSS kag GSIS, hindi na lang. So, ang buot silingon, ang tingog sang katawhan, amo na ginasiling tingog sang Dios. The voice of the people is the voice of God. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 36. Balik ako pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transition. Kahuluya klase balita ini. Siling sang PDEA Director General Moro Virgilio Lasso. Sulong niya daw kalain ba? Kahuluya. Sila niya ginakasubo yagid nga mga empleyado pasang ahensya ang naaristo, ang dapat mang-aristo among naaristo. Ang panawag sini bantay sa lakay. Dinabantayan ang duga pagkatapos hinimo nga negosyo sa opisina sang PDEA. Din kakita nga muni klase sang balita man. Hipi pa sang Southern District nga opisina sang Philippine Drug Enforcement Agency. Hindi lang siya isa, 5 pa niya ka mga tinao, by bust operation gid didto sa Taguig City. Kahuluya, no? Ti maduwa-duha na kitas ni. Kabay pa nga, wala ini nagakatabo sa iban pagid nga mga kaprobinsyahanan sa diin ang mga ahente sang PDEA nga among gitugyanan nga magpangdakop sang illegal nga droga ginhimo nila yang nga negosyo. Ano man nga disgrasya yang binaligyaan nilang pulis, nagpakuno-kuno nga buyer sa PDEA headquarters gid. Sus, hindi maintindihan. Nakuha pa 9 milyones nga balor sang syabo. Ining mga PDEA nga mga personnel aktibo ini pa sa serbisyo. Amo ni siya ang pinakamahuluya kag pinakamalain nga balita nga nagtuhaw sa otoridad sang PDEA. Amak mo, ginsaligan kaya nga ikaw ang mangdakop sa illegal nga droga? Nang dakop di man sila, kag ang gindakop nila, ginbaligya nila, ginhimo lang nga negosyo. So ining natabo sa PDEA dito sa Taguig, kabay pa nga hindi ini matabo dire sa probinsya kag iban pagid nga mga kaprobinsyahanan. So ang Botsilingon, gintagaan nyo na sang Malaysia ang pumuluyo. Gintagaan nyo sang pagpangduha-duha ang pumuluyo nga kamo malang ang nagabantay kagapangdakop, kamo malang gali ang negosyo ang nagapalapta sang illegal nga droga. Bisang pumuluyo, kampyo na gid ang PDEA. Wala kita gasiling tanan. Wala kita gasiling ang tanan nga mga kaprobinsyanan, nga mga membro sang PDEA gahimo sang subong sini. Pero hindi makuha sa paminsaron sang pumuluyo nga posible may ara pa mga membro sang PDEA nga naganegosyo man. Hamak mo, dakpon mo, pagkatapos ibaligya mo, naga-contribute ka sang kabuangan sang mga illegalista. Amo ini silang makahuluya nga mga personalidad nga gintugyanan sang aton gobyerno, ginsaligan sang gobyerno nga amo magapapas sang illegal nga droga. Ang guaya nga sila pagali ang gabaligya, sila pang gapalapta. So klaro na kung madakpa nila ang kinilo-kilo nga syabo, ang iban ginahipsan lang. Kung magdakop sa 3 ka kilo, i-report ang isa, ang 2 inegosyo. Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na ang masunod nga balita kag isyo idulong sa aton sang Santon Plus Herba nga Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po nang si mama wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot eh. Ako nang sa balay. Na sang departamento sang ikaayong lawas, wala pa mando gali sa second booster sa general population. Ang buot silingon, nanawagan sila, labi na gid sa mga lokal nga opisyal, ang departamento sang ikaayong lawas, nga hindi anay maghatag sang second booster. Bangod sa karon, wala pa sang rekomendasyon gikan sa mga eksperto. Pero may mga kilala bala ko nga nakapabuster na ikadua mo. Kadamo sa mga kabyanan ko nga nakapatuslok na booster ikaduha. Pero si officer in charge sang DOH si Maria Rosario Berhiri kahapon nagpalayag nga ang local government unit kinanglan maghalong gid sa paghatag second booster kag check upon gid kun bala ini sila pwede na matuslukan ikaduha nga booster sa COVID-19. Tingin na pahibalo lang, hindi kita magpadaso-daso anay kay wala pamando gikan sa mga eksperto sa pagpatuslok sang ikaduha nga booster. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 47. Isabit ko ni makadali ho. Ang siling ni Gobernador Ruel Digamo sang Negros Oriental niya, hindi lang ko sa NIR. Hindi lang ko mag-upod. Nakibot si Gobernador Bong Lacson. Kaya halin sa una, dagaugyo na ini, ang Senado naglargada na mo. Dumdum ka mo? Gilargada na. Siling sang Senado, mayo ini, nga ang Negros Island Region para mag-isa, mapos ang tanan nga transaksyon kung ang Occidental kag Oriental mag-isa pagi sa NIR. Ti, ginaduso na ini, sang Senado, gulpi lang, may pag-o-bag-o nga tindog iya, ang gobernador sang Oriental. Wala ta kabalo kung anong rason. May mga rason nga daw niya kabudlay kay Ilunggo kag Cebuano o kung hiligay nun kag Cebuano. Daw kanabaw mas ang rason. Hindi ayhan na dalom-dalom pang rason sa likod sini. Hindi ayhan may lamod politika. Ining bag-o nga tindog karon sang gobernador sang Negros Oriental. Para sa akon daw, tani enjoy na kita, nga sa ulihin na realize na, daw ginabuligan na kita sang mga mamalida. Nga madayo na gid ang Negros Island Region. Madugay na ini ginadamgo naton. Nga mag-isa para ang tanan mahapos. Ang tanan nga mga transaksyones, ang tanan-tanan nga mga papilis, iban pa nga mga transaksyon, kag iban pa mangin na mahapos kung isahon ta na lang karidyon. Galing kay siling ni Digamo, din na kuya sa Region 7 na. Nakibot mga ni ko kahapon sa palayag ni Digamo. Magapabilin na lang kuno siya sa Region 7. Tisiling ni Gobernador Bong Lacson, daw medyo nakibot mga ning gobernador. Pero wala siya gadula sang paglaom. Nga posibilidad, base kung magkambyo pa man ang tindog ni Digamo.
Di posible may ari ini pagsapol pagpungkuanay sa gobernador sang Occidental kag Oriental. Lakip na dako ang bulig sini sa pagkigangot manaton sa mga senador nga nagabulig na nga iduso ang NIR. Base kung hindi pagiban ini final ang desisyon ni Digamo. Base may mga paagi pa, may mga pagsulusugilanon pa, pinungkuanay, kag pagpulupatag sang rason nga ang gulpi lang makakilibot ini mo ang opinyon nga ginpagwa sa gobernador sang Negros Oriental. Nagligad kabalo kamo nga do plansado na to. Wala lang galing madayon to sa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero subong, ginabuligan na kita sang mga mamalida, ginabuligan na kita sang mga senador, nga pati sila gapate, nga dako ang mabulig kung isahon ang Oriental kag Occidental paagi sa Negros Island region. Isa na kita kariyon. Hindi na kita magsalig sa kundiin patong nga riyon, riyon 6, riyon 7, may ara kita kaugalingon nga riyon, nga ang tanan nga mga transaksyon diri na lang pati gayunon. Ti anong natabo sini? Anong matabo buwas damlag? Sala siling ko na hindi pa final ang tanan. Base pa lang may pila ka mga disgusto man si Digamo, base ko may pila ka mga binungguan na sa isyo, may pila ka na panilagan nga disbintaha para sa Oriental kung mag-upod siya sa Occidental. Pero para sa akon daw politikagin mo. Ang madalom sining rason politika. Malo ka nga, may tendency nga kung mag-isa ang Oriental kag subuman ang Occidental, kundi isa na ka-region, ti ang politika ni pag-abot sa 2025, may pagbulubaylo man ini. Wala takabalo, base kung pag-abot sa 2025, kapasulod sa 2025 nga eleksyon, kag magsiling abi sila nga, abi kay isa na lang ang region, isahon tan lang ang gobernador. Isa sang nakita ko, isa sang rasunes kung nga daw nag-isol si Digamo, hindi na ya madula ang posibilidad mo. Hindi na ya madula ang posibilidad nga ang dako nga rason sinitanan amo ang palaaboton nga eleksyon. Sumatotal ang rason sini politika. Mabalik ako pagkatapos sini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay amo na po nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Ako na would like, mayara kita na butang sa module nga, search mo, tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube.
di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ubrahon ng dason. Brown na dason, sigaw na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulong sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Ganun ba lang, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya la sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umuman natin. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to, nogid na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaong kamandra po tutugan ko balala. Di silinggo sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kaya saling ko pasalamatan kagi ng Action Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga. Asay 57 na, standby na sa atong Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.